12 ka-oras ng brownout sa weekend, gina-preparahan na sa mga konsumidor sa Bacolod City. Maintenance activity, hindi pwede ma-reschedule, suno sa NGCP. Yaring balita nga aton gintutukan. Wala pa kuno naka-move on sa huol nga dalas ng rotational brownout sa nagligad ng mga inadlaw matapos naguba ang alhis feeder. May brownout na naman nga preparahan ang pila ka mga konsumidor sa Agosto 31 kag Setyembre 1. Si Ricardo nga pagbaligya sa mga batteries ng salakyan ang palangabuhian. Nagapreparar na. Kami nagagamit sang kuryente gid. Number 1 ya daan kami ga-charge sang baterya. Nga before sa mga brownout, ang mga service namon ikarga na namon ya daan para preparasyon. Importante naman para sa pamilya Banya ang ginainom nga tubig. Gani ginasigurado nila nga may stock na sila antis mag-weekend. Ma-stock na daan tubig, damo nga tubig kay amon din nga tubig gabase sa kuryente blaw. Umana lang importante tubig. Para mahatagan sang ligwa ang maintenance activities ng NGCP, 12 ka oras nga temporaryo nga madulaan sa supply sang kuryente halin alas sa isang aga, tubtub alas sa isang gabi. Ang mga yara sa idalom sang ESDES Gonzaga, reclamation feeders sa Sabado, kag alihis kag bursya feeders sa Domingo. Suno sa Negros Power, naintindihan nila nga bag-o lang naghalin sa power interruption sa mga konsumidor sa Bacolod City. Apang hindi na sarang ma-reschedule ang maintenance activity. Kaya kami ang maapektuhan, ang Negros Power ng mga substations na maapektuhan. So it was coordinated. In fact, we posted it already sa amon nga page para nga makabalo na ang aton mga consumers. Samtang, aminado naman ng CEBECO nga palyado na kagdaan ang pila ka power transformers. Rason nga nagsulod sila sa isa ka joint venture agreement sa NEPC. Kung sariin ang rehabilitasyon ang isa sa mga prioridad. Ang power interruptions na nagligad nga inadlaw suno sa CEBECO, kabahin sa proseso sang pagkayo. Nagpatigayon sila sa tawag natin nga thermal scanning. Ang thermal scanning is the use of thermal equipment ng ma-determine nila ang heat nga gina-emit sa isa ka equipment, including sa ilang mga conductors. Majority gid ang nagakinahanglan sa rehabilitation. Manhan man sa CEBECO ang sitwasyon nila. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedraso, 1 Western Visayas.